Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Department of Health ang naglunsad na sang iwas papuntok ka kampanya kainasang aga. Tigaylo nga magpalupok suno sa kay Dr. Mary Ann Santa Lucia ang OIC sang Health Support Division sa Department of Health Region 6 magpangita sang lain nga alternatibo para makatuga sang gahod sa pagsug-alaw sa bagong tuig sandig sa kinaandan. Sa karon, wala na ginatugutan ang paggamit sang turotot bangod wala pa natapos ang COVID-19. Pwede suno sa iya ang pagpatik-patik sa kaldero o kung paggamit sa mga coins. Diri ginunsar sa Negros Occidental ang kampanya bangod sa datos sa mga Sentinel kag non-Sentinel Hospital sang December 21, 2021 tubtob January 6, 2022. 50 ang firecracker-related injuries kina-record sa probinsya, pinakamataas sa rehiyon. Nagasunod naman ang Iloilo Province nga may 29 ka firecracker-related injuries. Sa highly urbanized cities naman, ang Bacolod nagapanguna 10 cases, nagasunod ang Iloilo City nga may 4. Ginahaylo ang adult supervision, labi na nga sa nagapang-edaron 11 to 20 anyos ang may pinakamadamo nga na-record nga firecracker injuries. Samtang nagapaandam naman ang DOH batok sa posible food poisoning, labi na nga madamo sang handaan karon nga holidays. Sara magkaon sang tanan basta in moderation. Importante man ang utan kag prutas sa handa. One of the challenges here is the tradition of the Filipino people wherein they believe that creating noise, celebrating the New Year drives spirits away. So, hay man napulos gapon ko mapadrive gada sa mga espiritu, ang kadamo sa aton nga mga cases, sa mga injury, not only sa kamot, sa tiil, may mga eye injury kita. So, amo nang ginalikawan naton, sirs and ma'am. Subong way pag ina-encourage ang turoto, tungod kay ang laway, bala, pag low ka ba si magsik laway, ti pandemic patangadaan. So, why pa na gina-advocate balik ang turotot? So, another advocacy is nothing to excess. Pwede makita kakaon sang ka-celebrate nga may lechon da, mga tan nga fatty foods. Pero easy to eat naton nga may balance siya. Not too much, eat in moderation. Kag makaon gid sang fruits and vegetables. So, amo na siguro ang rason nga ang lechon may mansanas sa iyang baba. Kaya pagkatapos mo, reminder, pagkatapos mo kaon sang panit sang lechon, i-ready mong katapres mo kung may maintenance ka.